ang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usar sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalapta bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyan po tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan.
Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and a day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO, nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig mangod sang paghikog. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalangguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibig. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibion kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akika kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigog mo. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary, dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo.
Kag karon sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligan, napamatud-an ko sa akon kaugalingon nga si Abi ang akon ginahigugma. Sang mag-atubangay kami nga duha, ginsugo niya ako nga kung ginahigugma ko si Lindy, tawgan ko ini. Nagtawag matuod ako, apang iya numero ang gintawgan ko. Kag sang magring ini, dito niya nahibaluan, nga siya ang akong ginahigugma. Kag sang wala ko ginapaabot, may nagwa nga dugo sa iya ilong, kag hinali lang ini nga natumba. Dali-dali namon nga gindala si Abi sa ospital. Kag amay niya mismo ang nag-atinder sa iya. Sa pagpadayon ko pagid, sang adlaw nga gindala ko sa ospital si Abi. Among katapusan nga adlaw, nga nakita ko siya. Nag-text siya sa akon, nga wala sa ginapasugtan sa ngamay niya nga magwa sa balay nila. Kay kinahanglan niya nga magpaway. Kay sa madason niya adlaw, nag-text ako sa iya. Kag nagtawag, apang wala giniya kinasabat. Ano balay ini? Nagasulod sa akon pinsan nga nagalikaw si Abi sa akon. Bisan sa eskwelahan, hindi na ako makafocus sa mayo. Wala nagahali ng panulo ko sa portahan sa paglaom nga makita ko siya. Kahapon nag-text ako sa iya. Gin-text ko sa iya nga, I miss you, Abi. Amoy ng unang nga tinaga nga gin-text ko sa iya. Kag isa na kasimana. Wala pagyapon ako makabaton sang reply halin sa iya. Kadamo lang sa nagagamos sa akon kaisipan. Hindi na bala gusto ni Abi nga makigabyan sa akon? O kung hindi maluyag ang daddy niya, nga makigabyan siya sa akon. Tukod malayo kayo ang estado namon sa kabuhi. Kung tani, makatawag na ako sa iya. Kung pwede lang makatawag ako sa iya, iambal ko gid sa iya. Kung ano ko na siya kamis. Naano bala ako man? Ano ka? Gusto? Gusto gali? Nakaibalon ako kung nga nag-aamo ako sini. Sa ginatagan niya ako siguro sang kapisad to. Ginbutangan niya siguro sang lumay ay. Amo na siguro nga daw sa buang ng kalimbawa ko. Animal. Gusto no? Da sa mabuang na ako sa iya subong eh. Pero hindi. Hindi ako magpati. Lain si Abi. Lain siya sa mga babae nga nakilala ko. Ang iban nila ng mga babae, ginabaminsan nila kung anong bagay nga casing sa ila cellphone, kag kung ano pa dira. Samtang ikaw Abi, ang ginabaminsan mo, among mga butang nga makabulig sa imo pareho. Oo, akuon ko, matahong ka. Apang hindi nang butang,
nga nangin mahal ka sa akon. Amat-amat kinainab ako sa imo. Tungkol sa mga butang. Nga ginahimo mo sa imo pareho. Lain kagid sa iban, Abi. Kag mahal ko ikaw. Kag di ako makaibalo kung bala. Mahal mo man ako. Kung hindi, okay lang. Kung wala ka na sang feelings sa akon, okay lang. Gets ko ina. Pero ang gusto ko lang, amo nga magbalik ang fake girlfriend ko. Oh, sir, amoy ng address nga kinapangita mo. Salamat ha. Aring bayad oh. Salamat. Oh. Ay, salamat. Natutulan kong ilabalay. Arin ako sa tubang. Kada ko kayo sang ila mansyon. Sirado ina. Kag mataas kayo ang gate oh. Bah, may doorbell. Tumukon ko ina. Are. Oh. Oh, bah. Ang gate. Ginabrihan sa guard. Ano tani, sir? Guard. Arabala si Abigail Santillan. Sinong alal mo, sir? Si Ted. Abyan niya ako. Madali lang, sir, ha? May gintawagan siya sa intercom. Ara na siya. Gimbutang na niya. Sir, nagapahuway si Ma'am Abi. Hindi siya pwede nga magbaton sa bisita. Guard, gusto ko lang kung taning nga mahambal siya sa makadali. Bisan sa intercom lang. Guard, palihog oh. Palihog, tawag sa liwat ay. Ate, madali lang, sir, ha? Nagtawag sa liwat sa intercom. Oh, nagbalik siya. Dala na niya ang intercom. Sir, pwede ka kuno nga magkasugilanon sa iya sa intercom. Abi, guard, salamat gida. Hello? Abi? Tungod sa kahidlaw ko kay Abi, nangisog ako nga nagkadto sa ilabalay. Kagin pangabay ko ang gwardya nga mahambal ko si Abi bisan sa intercom na lang. Sa pagpadayon ko pagid. Abi, si Ted ini. Wala siya magsabat. Apang nakaibara ko, may tao sa piyak na linya. Binabatian mo bala ako? Wala akong magkadto diri para nga istorbuhon ka. Gusto ko lang mangayos ang sorry sa imo. Kung may nabuhat man ako nga sala sa imo, I'm sorry. Sorry ha. Kung wala ko ikaw mahambal o kung makamusta man lang. I'm sorry nga sa una pa lang natin nga pagkita ay nga naging bastos na ako. Nagsiling ka sa akon nga tani. Madugay na kita nagkilalahay. Amo man ako, Abi. Gusto ko nga makilala ka sa madugay. Abi, nagbutig ako sa imo. Sadto pa,
may gusto akong ihambal sa imo. Abi mo? Masadya ko kung kaupod ko ikaw. Kag may deal kita, hindi bala? Nga hindi ako ma-inlove sa imo. Kag hindi ka man ma-inlove sa akon. Apang subong, ginako ko. Napiyerde ako sa deal naton ngayon na. I love you, Abi. Grabe ang paghahulog ko sa imo. Nga daw halos hindi na ako makatakas pa. Kung amoy ng kabangdanan nga nagpalayo ka sa akon, I'm sorry. Kung hindi ka na maluyag nga mangin mag-abyan kita, nakahangap ako. Gusto ko lang nga makahibalo ka. Nga hindi ko kaya nga tapuson hindi tanan. Bangod kong buhaton ko ina, daw madulaan ako sa husto nga pinsar. Sir. Wow, ko ng intercom, ha? Sige, guard. Salamat, tida. Aryo. Okay, sir. Ginsira na sang gwardiyan, Kate. Wala na. Wala na, Kate. Tapos hindi ako makapadayon sa pagdakat. Daw rin na ako nagatindog sa tubang sa dako nga gate. Sa mamatsyag ko. Daw nadula ng iba niya parte sa akong lawas. Kaya hindi na ako makalakat. Hindi na gana ako makaibalo. Kundi nang alagyan sa village ngayon ni Pagway. Ted! Oh, ma, si Abi ito. Si Abi. Siya ina. Kag naka-t-shirt lang siya. Oh, Diyos ko. Tapos malumpat ako sa tumang nga kalipay. Kag hindi ako makaginawa. Abi? Abi, kamusta ka na, ha? Ha? Ted, nabatian kong tanan nga ginhambal mo sa intercom. Abi, I'm sorry, ha? I'm sorry. I'm sorry nga nainlove ako sa imo, ha? Nga nainlove ako sa imo, Abigail Santillan. Ay, Ted. Oh. Nano ka? Nga nahibi ka, ha? Hindi bala. Nagsiling ako sa imo nga hindi ka pwede nga ma-inlove sa akon. Apang nga mo inang matuod, ha? In love na ako sa imo, Abi. Hindi mahimo, Ted. Hindi mo ako mahimo nga higugmaon. Ano? Apang nga, ha? Nga, Abi? Teddy, hindi na ako magdugay. Mahalin ka na? No. I'm sick. I'm dying, Ted. Nagalahog ka bala, Abi? Ha? Ang buot mo silingon? Madali ka na lang mapatay? Yes. Tungod may balatian ako nga acute leukemia. Kag-amoy na. Nga hindi na ako mabuhi pa sang madugay. Madali ka na lang mapatay? May balatian ka nga leukemia? Diyos ko, hindi. Kalahin sa pamatsyag ko. Malupok ang ulo ko. Nagatiyog ang bugos ko nga palibot.
Diyos ko, kung tani isa lang inikadam ko. Kagusto ko na makabugtaw sa akong katulugon. Ted, Abi, okay ka lang? Abi, Abi. Di wala ako nagadam ko. Ginakos ko ikaw. Abi, hindi ka maglahog sa musina, hindi. Kung hindi ka maluyag na higugmaon ko ikaw, okay lang sa akon. Mapalayo ako. Kapag hindi ako gusto nga lahugan sa musina. Kag please, Abi, bawi ang ginhambal mo ngayon na. Bawi palihog. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.